Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amon nagdulong sa inyo via Facebook, YouTube, KK Channel 11 and sa karon mabatian man kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Tatlo ka mga punong barangay gikasuhan sa illegal gambling sa NBI. 3rd District Representative R.D. Teves gikasuhan sa murder angon sa kamatayon sa kanay board member sa Negros Oriental. Duha ka mga barko nagbungguanay sa puerto sa Amlan. Lalaki nga naniro sa mga pulis sa gun buy bust operation, nadakpa na. Kag sa Good Vibes, Barangay Granada Masquerade Dancers may US tour. Tinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, pambansang pabahay program sa Pilipinas ang magasugod sa Bacolod City. May kapinsa 10,000 ang ginapaabot nga matagaan sang trabaho sa abong nga proyekto. May report sa Nico Delfin. Napirmahan ang joint venture agreement sa tunga sa Bacolod City Local Government, William Russell Sherman Holding Incorporated kag Pag-ibig. Gani sarang na masuguran ang construction sang pinakauna nga pambansang housing project sa Pilipinas. Ang pagtukod sang 10,000 ka mga housing units ang pagasuguran sa madason nga bulan. Sunod kay Mayor Albi Benitez, may 10,000 man nga mga trabahador ang sarang matagaan sang trabaho para sa igatukod nga housing project sang Department of Human Settlement and Urban Development. Kinahanglan lang is aside from requirement of their workers, no, kinahanglan yung trained naman dito tayo. Yung mga certain skills sila nga involved. So all of these workers, 10,000 kabilog, will be receiving at least minimum wage sa mga unskilled. Sa mga skilled, higher ang sweldo nila. But tanan, complete with tanan nga benefit. 3,000 ka-housing units para sa informal settler families ng syudad ang iga-construct ng Sherman Consortium sa 4-story housing project sa Araw Property sa Barangay Vista Alegre. Kag 7,000 naman ka-housing units ang igatukod sa reclamation area. Ang 10 billion pesos nga pondo para sa Yuhum Housing Programs ng syudad ang manggikan sa national government. Magluwas sa duta, wala sang galastuhon ng syudad para sa mga housing units. May 10% man nga annual revenue share ang syudad halin sa igatukod nga commercial spaces sang WRS sa Yuhum Village. Ang idea sina is hindi naman gipagpadakoon ang rental rate. Kaya eventually mabalik mo na sa atong mga socialized beneficiaries. So sila ma-benefit. So hindi man gid kinahanglan pataas. Target sang syudad ang 50,000 housing units para sa mga informal settler families. May balayra ng mga ISF beneficiaries para sa housing units pero iga-subsidize ini sang gobyerno paagi sa Pag-ibig. Ang Barangay Banago kabahin man sa mga lugar nga patukuran sang housing project. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 9, Humalin Enero to Pebrero 25, 923 ang na-record nga dengue cases sa Western Visayas. Tatlo naman ka mga LGU ang nag-record sang 0 new cases. Sa newly reported cases para sa Morbidity Week number 8 kung humalin Pebrero 19 to 25, probinsya sa Iloilo may pinakamadamo nga na-report nga kaso, 21 ka mga new cases. Nagasunod naman ang Antique nga may 7 ka new cases kag ang probinsya sa Aklan kag sulod sa Bacolod nga may tig 5 ka mga bagong nga kaso. Sa kabilugan, may 45 newly reported cases sa among nga semana. 0 new cases naman ang Negros Occidental, Guimaras kag Iloilo City sa among nga Morbidity Week. Sunod sa Department of Health, wala sang new dengue fatalities as of February 25. Kag ang total dengue death count nagapabilin sa 7. Sa Beluga Western Visayas, may 22 ka mga barangay nga mayara sang clustering of dengue cases o kung may na-record nga 3 ukon masobra pa ka mga kaso sa sulod sang 4 kasunod-sunod nga semana. Sa number 8, Bacolod LGU booth sa may Panad Park and Stadium ang tuyo kung tani nga iparentahan sang syudad. Agod makakuha sa dugang nga income para sa ginaplano nga trust fund tuyo sa Committee on Tourism sa Konseho nga maparentahan ang porsyon sang designated LGU booth para sa Bacolod sa nagahilapit nga Panad Festival sa Panad Park and Stadium. Ugaling nakasaad sa kontrata sa tunga sang provincial government kag iban pa nga LGU nga hindi pwede maparentahan ang mga LGU booth.
Sunod sa kay Councilor Jason Villarosa, ilang gintugyan sa City Legal Office ang problema, agud mapangitaan inisang paagi. Nagwa naman sa public hearing para sa ginadihon nga ordinansa sang konsihal nga may kapin sa 38,000 pa nga balayran ang syudad sa probinsya para sa operating expenses ng LGU booth sa 2021. Kabahin sa option sa syudad ang mga pagkuha na lamang ng special permit para sa mga display booths nga pwede itukod sa sulod sang Panaad Park. Same option lang ginhimo tas ang nagligad nga celebration naton sa maskara sa Panaad nga gingaan lang sila special permit so that's pwede ta to ma-rent out siguro 20 or 30 booths mahatagan sa special permit dira lang maka ang city, but of course ang hiyatagan sa special permit ang mga DOT accredited as per mention sa aton city tourism officer. Sa number 7, night market plano nga ibuksan sa syudad para sa mga vendors nga mawadaan sa pwesto sa Libertad Market. Nakaamat-amat na saylo ang pila ka mga fruit vendors nga napilian makaligad sa pag-raffle sa mga stall sa sulod sa Libertad Market Annex Building. Pero may mga nagabaligya sa gihapon sang mga kasubong nila nga mga fruit vendors sa gwa sa merkado. Kanaman diri, wala nadala sa master list sa mga vendors amo nga wala man sila natagaan sa pwesto. Ginaamat-amat na sila karon pahalin sa katapos ang City Legal Office Enforcement Team. Sunod sa kay City Legal Officer, Attorney Romeo Carlos Ting Jr., ginapangitaan na sa syudad sa dugang nga lugar ang mga vendors nga sarang madulaan sa pwesto kag may plano man nga ang katapos sa konseho nga magbukas ang night market sa Libertad agod nga mabuligan ang mga vendors nga hindi magabutan sa natalana nga pag-raffle sa mga pwesto. Nagreklamo ang kadamaan sa mga vendors nga wala madala sa master list ang mga liwat nga nagpatigayon sa survey ang local market committee kag invalidate ang listahan antes pa man sa ginapaabot kay pag-raffle sang market stalls. Sa number 6, lalaki nga nakapalagyo sa gun buy-bust operation sa kahapon nga adlaw kag nagpalupok pa sa pusil sa mga pulis, tigayon nga nadakpan. Tigayon na nga naaresto sa kagabi ang lalaki nga subject sa gun buy-bust operation sa tabok sa Bacolod City Government Center sa Circumferential Road matapos ini makapalagyo sa operatiba sang kahapon. Ang subject nga si alias Natoy, ang subject sa buy-bust apang nakapalagyo siya. Sunod sa PNP, ginpalukpan pa sang sospek ang mga katapos ang CIDG RFU Aklan Police Provincial Office kamo ang operating unit sang buy-bust. Wala man sa may naigo sa natabo nga pagpalupok. Sa iya nga balay sa Barangay 41 sa Bacolod City, nadakop sa kapulisan ang sospek. Ginausi sa karon sang CIDG kung may involvement sa mga criminal gang sa probinsya ang sospek. Kaso nga paglapas sa Republic Act 10591 ang ipasaka batok sa iya. Sa number 5, duha ka mga barko ang nagbungguanay sa puerto sang Amlan sa Negros Oriental. Gupi ang railing sa kilid sang LCT Bato Twin nga ro-ro vessel matapos sini mabungguan ang MT Petro Helen nga oil tanker sa port sa banwa sang Amlan, Negros Oriental sang kahapon. Sa investigasyon sa Philippine Coast Guard, nagamaniubra ang ro-ro vessel sa iya nga mabungguan ang oil tanker bangod man sang makusog nga hangin kag balod. Wala sang may nasamaran kag wala man sang oil spill ginatabo sunod sa Coast Guard. Ginpangunahan naman sang PCG ang pag-aregluhanay sa duha ka mga sakayan. Sa number 4, isa ka amay ang patay matapos gilabo sang samurai sa banwa sang La Castellana. Patay 28 anyos nga si Elmer Valencia matapos ini gilabo sang Lunes sa barangay Mansulog sa La Castellana. Sunod sa PNP, padulong kuntan isang kahapon sang aga ang biktima sa eskwelahan. Dala ang iya duha ka mga anak nga iya idulong sang hinali na lang magwa halin sa kampo ang sospek nga si Marlo Manuba. Galayo na lang nga ginlabo ni Manuba si Valencia gamit ang iya sinidala nga samurai. Naaresto man sa kapulisan si Manuba. Pagpangimon ang ginalantaw sa PNP nga motibo sa pagpatay kay Valencia. Kaso nga murder ang napasaka naman batok sa sospek. Sa number 3, Negros Oriental 3rd District Representative Arnie Teves ang ipasakahan sa kaso ng murder angot sa kamatayon sa isa ka board members noong 2019.
Ginpasakaan sa kaso nga murder sa Department of Justice si Negros Oriental 3rd District Congressman Arnolfo Teves kag 5 ka iban pa angot sa pagpatay kay anay board member Miguel Dunungog sa tung March 2019. Sunod sa kay Attorney Levito Baligod, abogado sa mga complainant, wala labot sa pamilya sang mga biktima. Complainant man diri ang PNP-CIDG. Gikumpirmar ni Baligod galakip sa nagatindog nga testigo sa kaso ang pila ka mga miyembro sa assassination team kundiin naghatag ang mga inisang ilang mga affidavit. Ginpahayag pa ni Baligod nga posible may iban pa nga mga kaso ang iga-file sa masunod nga mga inadlaw bangod may 12 pa ka mga insidente sa pagpatay nga natabo sa tunga sa tuig 2018 tubtub 2019. Sa number 2, Negros Occidental kag Bacolod City ay naglakip na sang Cebu, Camotes Island kag Bantayan Island sa pagpatuman sang ban sa mga pork ag pork meat products sa probinsya. Hindi kasunod sa kumpirmasyon sa Bureau of Animal Industries ang pagka-detect sa African Swine Fever sa mga baboy sa Karkar, Cebu. Bangod sini, labing importante sunod sa Joint Executive Order ng Governor Eugenio C. Lacson kag Bacolod City Mayor Abdi Benitez nga mapangapinan ang local hog industry nga isa sa mga leading producers sa pungsod. Sa joint EO sa probinsya kag Bacolod City, kag ginpagawa sang Marso 7, ginpatuman ang total ban sa pagsulod sang tanan nga mga live o kon buhi nga baboy, boar semen, pork products and other pork-related food items sa probinsya kag sa Bacolod gikan sa Luzon, Mindanao, Region 8, Panay Island, Guimaras Island, Province of Cebu, Camotes Island, Bantayan Island, kag iban pagid nga mga pungsod nga may kaso sa African Swine Fever base sa deklarasyon sa Department of Agriculture. Sa karon parayon ang maiid nga pagbantay sang ASF Task Force sa mga puerto, airport kag iban pang entry points. Ang Bohol, ang napagawa naman sang EO nga nagadumili sa pagsulod sang buhi nga mga baboy, pork products gikan Cebu kag Cebu City sa ilang nga probinsya. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Duha ka mga punong barangay sa Kabangkalan kag isa sa Bacolod City ang ipasakaan sang NBI sang kaso nga illegal gambling bangod sang illegal nga operation sang STL. Punong barangay Noli Villarosa sa barangay Tangub Dagsiling nga wala siya sang ikasarang para maging financier sang STL. Yaring report. Pebrero 17, may 3 ka mga kolektor nga nadakpan sa entrapment operation sa National Bureau of Investigation angon sa illegal nga STL operation sa Kabangkalan City. Sunod sa kay NBI Bacolod Chief Attorney Renua Baldovino, pinaagi sa among operation na tukiban nga sa Pebrero 8, may natabo nga meeting sa mismo nga covered court sa Barangay 6 sa Kabangkalan nga ginpangunahan nanday punong Barangay Franz Leonard Sigiro sang Barangay 6 kag punong Barangay Joel Alibango sang Barangay 5. Yara man ang manager sang illegal nga STL operator nga si alias Ma'am kag ang ginakabig sang NBI nga financier nga si punong Barangay Noli Villarosa sang Barangay Tangub sa Bacolod City. Ginpasalig ang mga kolektor sa benepisyo pareho sang PhilHealth kag SSS. Lumalabas po sa investigasyon namin na siya ang financier. Yung alias Ma'am ang manager niya sa Kabangkalan City at itong si Captains Franz Sigero at Joel Alibango ay mga protektor sa illegal STL operation na po yan. Gani kay sang aga, porbal na nila nga gipasakaan sang kaso ng illegal gambling ang 4. Dugang pagid ni Baldovino, nga bulan sang Enero pa lang, nagsugod na si Villarosa sa pagmeeting sa mga punong barangay, kagang amo nga mga punong barangay ang handa nga maghatag sang statement para madugangan ang kaso batok kay Villarosa. Meron na pong mga ibang barangay chairman na willing magbigay ng statement nila to bolster our criminal charge against Mr. Villarosa na nagkaroon sila ng meeting sometime last month, in January regarding the operation of this illegal STL operation. Doon po sa meeting na yon, kinumbinsi ni Mr. Noli Villarosa itong mga attendees ng mga barangay chairman ng Kabangkalan City na okay na silang mag-operate ng STL operation doon. Pero sunod sa kay Villarosa, kung nakigsapol gid man siya sa mga punong barangay sa Kabangkalan, ini ang para sa pagporma sang isa ka party list. Ang amon niya sa barangay, politika. Kaya siyempre, ang politika, siyempre ba, ang akon niya politika nga, basi pala magkapatindo kami party list.
party list. Di, siyempre ang party list, hindi kinalang kapitan, hindi mo kanon. Hindi man siya kuno financier, kag hindi man bangka sang STL, kay wala man siya sang kwarta para diri. Paano ako itudlo? Kaya wala man kita sa kapasidad na ya. Ay kung magbangka ka na ya, damo ka kwarta. Wala man kita kwarta. So ako wala akong problema. Investigaran ko nila. Kung involved ko sa illegal gambling, hindi ko mag-resign. Okay. Bilang kapitan. Suno pa sa NBI sa marason nga mga inadlaw, mahimo may dugang pagid nga mga kaso kay pasaka ang ilang nga talatapan angot sa illegal STL operation. Dugang pa sang NBI nga ang Super Lucky Bigler Incorporated amo lang ang authorized ang Philippine Charity Sweepstakes Office nga maka-operate sa Negros Occidental kag Bacolod City kag ang pag-operate sang iban nga bangka ang makabig nga illegal. Kag sa good vibes. Mga masquerade dancers sa Barangay Granada sa Bacolod mayara sang US Tour. Yaring report. Ini ang winning performance ng Barangay Granada sa Bacolod City sa Mascara Festival 2022. Ang ini nga winning performance ang luyag masaksihan sa Filipino community sa Estados Unidos gani ilang nga ginimbita ang 25 ka mga performers para makapakita sa ginakahidawan sa Filipino community didto nga Mascara Festival. Sa launching sa Bacolod Comprehensive Healthcare Program, ginannounce ni Mayor Abby Benitez nga ma-tour sa US ang mga Barangay Granada performers. Ay, di po enhance na yung barangay kaya nagtahok ni siya sa last time sa maskara naton. So, ang mga dancers nila, world tour. Open ko no sikap, paano lang taon nyo? Hindi man world, daw US tour galing. May nag-invite sa ila nga ma-perform sa New York, San Francisco, LA, ambot kay ngagaw, Long Beach, LA na, ambot kung may ngagaw pa to, daw may gayo man to sa Canada. Sino gusto maupod? lang ka mga dancers ang sponsors ng Filipino community. Wala malakip diri si punong Barangay Alfredo Talimudaw Jr. Gani, nagapanigwa ang punong barangay nga makaupod gamit ang iya personal nga pondo. Bulan sa Hunyo, ang schedule nila nga magbiya sa Pilipinas. Hindi ini ang unang ation nga mag-perform sa US ang Barangay Granada dancers. Antes ng pandemic, naka-perform naman sila sa US. Kaagamoy adto mga balita sa Negros subong nga adlaw kay sa panahon sa karon dapat nakahibalo ka sa nagkatabo sa imo nga palibot, pero dapat eksakto kag balanse ang mga impormasyon. Tubtub sa buwas, ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.